Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyu sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa mga batan sa atong atiyong subong aga. Welcome sa atong programa Istorya Espesyal. Upod sa gihapon sa inyo kubos nga alagat yung si Hal Israel Ising sa Langga. No? Today is August 23. August 23 na. Pali 7 days na lang nabili, no? Before sa aton naman niya mag-end ang bulan sa Agosto. And of course, nang welcome na kita sa Vermont nato niya diri sa kalibutan, no? Ang mainit gyapon niya issue ining naga-increase, nagasaka nga rate sang COVID, no? Naga-increase. In fact, isa sa pinakadako sa buong ginistoryahan nga balita, ina-check ko pa diri ang ang gina-propose, no, nga apat ka adlaw nga weekend time out, tawag siya nga weekend time out no August 28, August 31, para ipatigayon ang mass testing. So 5,000 tao ay paidadlom sa swab test sa Bacolod, 5,000 naman sa Bago, Talisay, Silay kag Banwasang Murcia, no? And ang ini nga weekend time out o kon ang lockdown niya tawag, no, igapatigayon ini siya sang syudad sa Bacolod, Negros Occidental, para gid, no, sa aton naman yadri mga pumuluyo ang akon sa pagitsindi, although hindi pa ni siya final, no, pag meeting liga dogin propose ini siya, pero ang akon sa pagitsindi, I think the symptomatic ang ang maga-participate, no, sa sinding mass testing. Ang may mga symptoms, no, although mambal kita nga tikalabanan niya daan asymptomatic, no, porque that's why hindi man pwede nga suntok sa buwan ang mass testing. Mas mayo nga kung sino itong may mga signs na may mga symptoms, amo nang unahon nato niya diri sa mass testing niya, no. And gawlat kita sang instruction man niya, of course, ni probinsya, headed by Governor Bong Lacson, kag sa syudad sa Bacolod, headed by Mayor Bing Lordia, and of course ang former Congressman Albi Benitez, no, nga nag spearhead man sini sa sini nga proposal. Dako ini siya nga butang, dako ini siya nga ang impact sini dako gid, no, because subong hindi nakasigurado, mambalkis hindi ka kasigurado sa resulta sang swab, because sometimes basic yung trangkaso lang siya kag i-positive ka. That's true. Pero hindi ka man subong sigurado kung basic na batchag mo trangkaso lang. It could also be nga positive ka man. So ining mass testing, no, dako ini siya nga butang, at least mas matrace naton, mas mabalaan naton kung anong estado subong sa aton naman yang syudad, no, kag sa probinsya. Pero kalawan nandito lagi niya sa second district yan, no, ang mass testing. Bali do partnership ini siya ni Gov Bong, ni former Congressman Albi Benitez kag ni Mayor Bing, na dapat may massive testing diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, especially diri sa may norte nga bahin sang Bacolod, no. Dako ini sang butang. And another thing, nag-resume na ang flight, no, ang repatriation sang LSI kag sang OFW. Nag-resume na siya kag nag-open naman ang aton yung mga flights, no. In fact, kagapon nag-abot na madamo na ang arrivals yesterday. Do sang 8:30 AM do mga 69, 12:30 do mga
pila do mga 55 2:30 p.m. do mga 42 and 9:30 p.m. last night do mga pila man do mga 60 plus man, no. So madamo ang gina-repatriate sa buong OFW. Ang LSI wala pa gina plastar pa lang, no. Okay. Subong nga aga mag-invite kita nga bisita, no. Alright? Basta available na siya, i-check na, no. Mag-invite kita nga bisita, especially nga okay. Alright. Invite kita nga bisita subong. Timing ini siya because ang although October pa ang government schools, ang ato niya nga private schools si ari na yan, no. May isa ka special nga bisita, i-discuss naton ang system subong, no, sang pag-eskwela, especially ang wait lang gid are especially ang sa private naman nga sektor ya, no. I was informed nga masugod na ya ang klase sa mga private schools, no. Tawagan tanay ang aton nga invited ni guest subong. He is actually the EVP, no, sang STI West Negros University. Okay. Ara siya. Live naton subong kaupod diri sa Diwa Easy Action Radio Istorya Espesyal sa atong programa si Sir Mark Molina, ang aton niya EVP sang STI West Negros University. At the same time, siya man ang president sa aton yung napsaya. Sir, good morning. Konsehal, good morning. Mayong aga sa tanan mga tagpalamati. Sir Mark, Molina, live kita sa radyo kag sa Facebook account sang Action Radio, no? Kumusta, Sir Mark? Okay, good. Medyo masako-sako ang mga preparation subong sa opening sa aton nga klase. But well, thank God kay padayon grace kita, no? Bless kita with a good health despite of our busy schedule and a lot of things na gina-attender natin subong. Konsihal, ikaw, kamusta ka? Okay, good. Okay, good. Tiari, inabot naman ng OFWs nato, no? Nagasugat naman kita matamat because ang aton niya suspension ang aton niya moratorium nag-end na, no, for 2 weeks. Sir Mark, kumusta so far ya? Before ta mag-discuss ang aton naman nga topic, no, gusto ko man niya kumustahon ka ara sa academe, no. Kumusta naman yang inyo yung mga reaksyon, no? Of course, laim man niya ang sa health sectors mo, laim man niya ang diri sa government, laim man niya kung sa masa ka magtulok naman niya nga aspeto. Kamo diri sa academe, kumusta ang inyo yung impression towards sini nga COVID? Well, kadamo gid sang amon nga mga ginapang-insindi subong tungod kay una bes hindi kita pwede maka face to face, no. Face to face na mga classes nga matigayon sa subong tuig, not unless IATF would allow us to do so. So kami naman sa academe, damo kami sa mga preparations. Una, how are we going to conduct classes? Subong nga nagapasulod kita sa new norm, no? Ano ang mga resources sang nagkalain-lain nga mga eskwelahan. At the same time, ang mga resources man sang mga estudyante o kung sa mga ginikanan. No, kay although the school is ready for the new norm, we have to consider as well nga ang mga kabataan naton, ang mga estudyante kag ang aton nga mga ginikanan may not have that resources yet. Number one, resources sa tools nila, ano, sa pag-attend sa mga classes. May laptop bala sila, may mga cellphones ini sila. At the same time, kamusta ang internet connection? Kaya why pa kita nakalabot gid sa peak sang aton nga classes na nagapasugod pa lang gid kita, but you know, we've been encountering already concerns regarding the internet connection. So amo ni siya ang mga butang nga ginaintindi namon subong sa mga private schools. Kag siyempre, Konsehal, there are some parents gid nga hindi magpadala sa ilang mga estudyante, sa ilang mga kabataan sa eskwelahan for 2 reasons. Number one, health reasons. Kay may siyempre kung mag-eskwela man siya online, may mga obligations sa gihapon ang mga ginikanan. Halimbawa, magbayad sa tuition fee. So, magwa man sila gihapon sila panimalay, magkuha sa mga learning materials o sa mga modules, no? So they will still be exposed sa
sa publiko. Second, and more important is ang ilang financials, no. Kadamo sa aton nga mga ginikanan ang nadulaan sa obra. So ang konsubong, ang epekto is ara sa bata. So there's a tendency nga mag-untat ang bata sa iya nga eskwela. So although nga mapa-enroll niya ang bata, pero again balikan ko tong una kung ginhamba kagina, may mga resources bala ini sila so that they will be able to actively participate in the lesson sa subong norm. So ang impact sina konsehal is may tendency nga ang bata from the private school will transfer to the public school. May ban kami nga mga estudyante there is a that ang ilang mga parents nagasiling ma-off kami anay sa private school, sa ilo kami anay sa public school. Kung magbalik naman ka mag-normalize na ang tanan, then we will go back to the private school. So kami sa private schools naga-consider so amo ning mga sitwasyon, may mga financial support kita nga ginahatag sa mga ginikanan agud to nga hindi maapektuhan ang pagtuon sang bata. Kasi siyempre maano abi ang bata kung si Secretary Briones pa nagsulod. Maano abi ang kabataan sa sulod sa isa ka tuig kung hindi natin pagpaeskwelahon. That's why I really appreciate man the efforts of DepEd nga nagpanghita gid sang nagkalain-lain nga pamaagi agud to nga magpadayon ang pagtuon sa mga kabataan despite sa sining nga pandemya. Grabe, no? Kung kami diya nga nagalantaw lang, do ang issue is simply paeskwelahon ng bata kung hindi. Pero sa inyo yung perspective, grabe kadalom. Tsakto ka mo sa gina-consider. Kung tulokon mo gid, the financial aspect, no? The possibility nga ang bata, matanga siya among nakalawig. Ang feeling what if why sufficient nga hindi financially well unable be ang parents be masuffer ang bata no. Grabe tutulokon mo kadalom gid tama sa sining aspeto no. But sir ang go ahead. Yeah, actually kung padalman mo pagid ang epekto sining face to face nga klase no face to face so kung online nga klase naton. Ang epekto niya sini actually kung ipadalman mo pagid na epekto sa mga jeepney drivers kasi wala na sang pasahero nga nagasakay sa kada adlaw. So ang kita nila apektado. May epekto sa mga restaurants, sa mga malls o kung sa mga fast foods kaya wala na sang amo ginakadamo nga mga customers. May epekto siya sa ordinaryo naton nga mga pumuluyo ining nagabaligya sa mga banana queue sa dalan, sa kamuti queue, sa mga kung ano-ano nga kaprutasan sa tubak sa eskwelahan. You know what? Grabing yang epekto dira. So kung ara ang mga estudyante sa sulod sang panimalay, definitely ang aton nga ekonomiya apektado gid kay wala nagalibot ang kwarta. Correct. Tsakto. And I think that's one kung tulokon gid man ang education is dumnog salo na siya sang epekto pag wala like for example apektado ni ang ginikanan naton, apektado ni ang source of income, then definitely ano pang pag-sustain sila ang pag-eskwela no kung tulokon ta grabe no ga-connect na gilang tanan niya kanang padalman tagid. Sir balikan ko anay imo nga gin-discuss a while ago kay medyo madamo to siya no diri kita anay sa new normal sa education. Kadamo sa mention mo kagina no, in fact ni wayway ko na follow ang iban gid. Pero sir kumusta ang new normal sa education no? Like amo tong mga concerns na gi-discuss mo a while ago. So pwede ta sa mamatamat paitsindi sa kabataan naton or sa mga parents nagapamati because today is Sunday. Wala obra no why man magina harap sila mga panimula and for sure naga-monitor ini sila. Yes. So kung ara ito sa new norm sa education sa Subong, we are our perspective sa Subong kakso naton ang perspektibo nga ang bata ko dalon ko sa eskwelahan ibilin ko didto sa kamot sang mga teachers nila sa sulod sang 5 ka oras, 6 ka oras. Itugyan ko na sila sa ilang mga classmates who are mingling with them the entire day. Kabalo ka konsehal, sang normal yung edukasyon, mas damo ang time nga na-spend sa mga estudyante sa eskwelahan kumpara sa panimalay. Correct.
mas damo ang times nga na-spend nila sa ilang nga mga teachers, sa ilang nga mga classmates, compared sa time nga ginahatag nila sa ilang nga pamilya. Kaya the whole day, anak ka sa eskwelahan, kag pagkatapos na, pagbalik mo sa balay, manyapon ka mo, mauro-istorya ka mo gamay, matulog na ka mo. And then the next day, eskwelahan na naman, di ba? So, that's the normal scenario. No? Sa subong iyang ara kito sa new norm, we are doing classes online. Good silingon, masig kuan kita, masig log-in kita sa aton nga mga computers, sa aton nga mga cellphones. There are two ways of doing a class. No, it could be kung magamit ito sa internet, pwedeng offline o kung self-paced o kung technically ginatawag natin nga asynchronous, meaning si teacher, si school, magahatag sa mga lessons sa mga kabataan paagi sa learning management system. Okay? So ang kada eskwelahan subong, niyara na sila sa mga LMS, for short, na ginatawag natin, wherein ginabuhos ang tanan nga lessons. So pagbuhos ang sila nga mga lessons, that student is expected to read, no? I-download niya ang tanan nga naka-lesson dira sa iya nga learning management system. Basahon kung may mga activities ina dira, kung may mga assignments, answeran, etc. So that's what's happening. Karon, ang importante dire is that dapat ang parent, sa subong nga new norm kita, ang parent is now a partner and in its real sense na, no, na naging partner na natin sa pagtudlo sa kabataan, tungod kay may ara kita isa ka ginabasihan sang leksyon. So si parent could always check sa bata kung ano na ang mga lessons nila, kung sabihin na sila, kag mag-discuss ini open sa bata. Pero may ara kita sang session man nga ginatawag natin nga synchronous o kung live nga naga-lesson si teacher kag si student. So depende sa disenyo sang kada eskwelahan, lain-lain man sa konsehal. Tungod kay may iban nga mga schools na ang asynchronous o kung ang self-paced nga pagtuon sa bata could be done every Monday, Wednesday, and Friday. Kaya nagka-klase lang sila live kada Martes, kada Webes. May mga amo sila na design. May iban man nga designs nga pure online gid sila ila. Bot silingon halin alas 7:30 sa aga, tugtog alas 12 sa ugto, Lunes, tugtog Biyernes, naga-online si teacher kag si estudyante, kag sa hapon dira ang asynchronous, no, naga-self-paced ang bata. Kami sa mga schools gina-ready man ini namon kag gina-consider namon na hindi siya pag i-full blast, no, nga online. Tungod kay number one, we're considering the internet connections that we have in the Philippines, no. Imaginable akong pila kalibong estudyante magdululungan ini sila klase gamit ang internet, no, base ito nagagapang bala na nagapangapa ang aton nga connection. So that's one of the things that we're looking at. Number two, hindi man pwede nga padugayon mo sa tubang sa computer ang mga kabataan, no. Nyara kita ginatawag na 20-20-20. After 20 minutes dapat ang nagagamit sa computer magtanaw about 20 meters far for 20 seconds, no. I-relax niyang iya nga mata, no. Tapos magbalik na naman sa computer. Ang ginasiling gani namon kaina, sulihanay kami sa asawa ko, in the near future, give it 3 years, 4 years, 5 years, masyado na masikat na mga profession among optometrist, masikat nga negosyo ining antipara, ining contact lenses, because of the impact of the online classes that we have. So, amo ni siya sa private school sa cons. Amo ni siyang amon nga mga preparations, amo ni siyang amon nga gina-preparahan gid. So, what we did, there are some schools nga nagbukas na, actually, sang August 17. Okay. May iban man nga start
mag-start ng classes nila the last week of July. And then most of the private schools will open tomorrow, August 24. Pero kami amon sa STI, we're opening our classes on September 7. Dululungan kami from preschool up to college. Okay. So, Sir Mark, yes, sir. before ko balikan to ang online, mamangkot lang ko, bali sir, ang ato niya private school siya, ma-operate gida, ma-start kita ya. So, lain gito yung sa government, like, ang declare ni DepEd, nga October sila ya. Kita naman niya, diri sa private school, kamo naman niya sa private school, daw synchronize kamo tanan niya, sir? Yes, sir. When DepEd declared that they're removing their classes October 5, immediately nag-share kami sa amon nga mga thoughts about it because ang amon nga ginalantaw is really August 24, no? Masunod kami sa ila supposedly sa opening ng DepEd sa August 24. So ang preparation sa mga private schools since summer at Subong is geared towards August 24. So before August 24, may mga schools na nga nag-conduct ng ilang mga trial classes. We call it our trial classes. Kung sa diin, nag-contact kami sa amon nga mga estudyante. We ask about 10 students to join a trial class tungod kay ginatanaw namon ang mga technical problems. No? Maayo man ang ginaobra sa eskwelahan, kasubong man sa ibang mga eskwelahan, nga mag-trial class, ang nag-participate mga estudyante halin sa nagkalain-lain nga parte sang syudad, nagkalain-lain nga parte sang probinsya, agud to matchat namon may signal bala, wala ang signal, kamusta ang dagan kay ang kontrata diri cons is ang signal lalo na ining tag-ululan nga tiyempo. Correct. Kung magtag-ululan gani nagahina-hina ang internet. So part man na sang alternative, part man na sa mga actions na ginastudyohan namin gabi. Anong himuon ta kung in case na hindi kita maka-live. That's why naka-ready kita sa asynchronous na side wherein ang taran nga mga lessons dapat naka-upload na sa learning management system ng bata tungod kay at any time, no, they could just study at their own pace. Okay. Isa pa kaya sir, by the way, no? Does it mean, sir, tanan niya estudyante is now required to have siguro a laptop or a cellphone? Allowed sir ang cellphone sa klase? Depende sa modality, kag depende sa design sang kada eskwelahan. There are some schools nga nag-require gid nga dapat may laptop ang kabataan, at the same time may specs gid nga gina-require tungod kay siyempre to mag-download na sila sa mga videos dira karon, kag kon alang-alang ang imong laptop hindi siya capable of downloading and showing videos, no? Depende sa eskwelahan. Sa amon, for example, sa STI, we don't require that laptop sa mga kabataan, but what we do is sa amon sa smartphones lang okay na. Okay. Depende again sa design kay amon niya sa learning management system. I'm glad to say that for the past 4 years, umpisa kita sa senior high school na programa sang DepEd, nagagamit na kami sa learning management system. So at least we're so used with the system for the past going 4th year na namin subong nga naka learning management system kami. So ang amon yung mga estudyante do not have to have laptops. Pwede na sila sa smartphones lang kay kaya niya pero siyempre if the school would require laptop, the parent would need to provide one, no? So amo na ganing isa nga gina-consider namon kay okay lang na siya kung ang bata mo isa lang kabilog, pero kung duha o kung kabilog imong kabataan, correct, so that would require investment and that would require ito hindi man lang na laptop mismo baklon mo, mabakal ka pa mouse, mabakal ka pa headset, mabakal ka pa internet. So kadamo gid sang kinanglanon nga balansihon bala. So kagina to gin muno mga syempre may health kita nga ginalantaw, may ekonomiya kita nga ginalantaw. Kung masulod kami nga mga academician, masulod man ang konsepto nga dapat ang abunta man ang pagtuon sa mga kabataan, what will they do this entire school year. Kaya hindi kita kasigurado, even there will be vaccine to be available, let's say in December,
hindi pagid man na siya bitanan tagaan sang vaccine. Correct. Why pa kita kabalo kung ano ang pag-implement ng vaccine niya na. So, even though there will be vaccine, ang isa ta kapamangkoton would be, are the parents confident enough to send their kids to school? Kasi, actually, sa sila, napamangkot sa mga ginikanan, usually ka nag-enroll, online ka mo, kung face-to-face. So, sabat naman, we have an online class, no? Kaya kung mag face-to-face, medyo gapang alang-alang, ganda nga mga kabata ang mga ginikanan, especially sa School of Basic Education. And, sir, ang sistema, nag-discuss natin a while ago, especially sa STI gito siya yan, no? Because although duga-duga i-discuss naman niya ang sa bilog ng private school, no, kay kabalo ko ikaw man ang presidente dira, pero very clear man to kagina ang imo and explain, sir, no? And sir, amo na to siyang i-discuss mo, sir, about sa approach ni STI. Yeah, sa amo naman iya sa STI, nag-provide kami, no, kay again we considered nga may mga problems sa internet connection, kaya nga mga kabataan natin, kadamaan, nagagamit sang data. So, our approach in STI, we are providing each student sang SIM nila. Tagaan mo sila sang SIM Okay. that has 34 gig per month, no? Inang SIM na would allow them an access to their learning management systems, ilang mga Microsoft Office nila, 1 gig per day. Every student? Per student. Oh. Yes. Ini siya, hindi ko lang panglawagon ang network. Pero ini siya amuning kadamaan, gidyabalaan sa mga kabataan, amuning ilang ang ginagamit. No? So, we're providing them kay para nga wala sang baso ng kabataan nga, ay, wala ko ka-access ang akong internet, ay, wala ko sang kwan. So, every time that they will enroll, actually, we'll start distributing it. Ginahulat-hulat ko nila mag-abot ang mga things natin from the head office dito sa Manila. Pag-abot sila this week, then we will start distributing it to our students. It's both for old and new students from grade 4 up to graduate school. So, pati ning aton nga mga graduate students, no, provided naton sa SIM, ang good to nga they'll have their access and they could open their learning management system anytime, anywhere, sa isa ka bulan. So may ara sila 1 gig per day to open that and answer assignments, etc. And then may ara siya nga sobra nga 5 gig. Ina naman pwede na siya sa iba nila nga mga sites, no, na gusto itanawan. Pero with that would give them a guarantee at least may ara sila nga bulanan, no, nga allocation para sa ilang access sa internet. At the same time, nagahatag man kami sa school, mayroon kami sa ginatawag na parent partner in education program. Kung sabihin, ang amon nga mga ginikanan, tagaan man namon mismo sang access sa ginatawag na learning management system. So, sang una, ang amon nga mga estudyante, sila lang ang maka-access sang ELMS. Subong nga tuig that we are in the new norm, pati ang mga parents will have an access to the ELMS. Agud to nga, why nalusot si bata. Correct. Ma-check ni parent ang iya mismo nga account kung natapos na ba yung iyang assignment o kung wala. Ang namin sa learning management system tungod kay for example, if you do an assignment like in the normal way of educating students, masiling si teacher nga, submit nyo ni deadline sa Tuesday. Subong niya sa learning management system, pwede gid makasiling si teacher kay ginaset mo lang namon sa LMS, masiling si teacher, deadline will be 8 o'clock tonight. So nakaset na siya nga alas 8 sa gabi, dapat ang mga estudyante nakasubmit na because automatic, the system calls for it. Pagka 8 o'clock, kag malate ang pag-aboy mo sang imong answer, di niya na pag-i-honor. So, ang nami sa Senate, tungod kay ginatuduan naton ang mga kabataan sang time management and the manner of prioritizing things, especially sa siling sa new norm. So,
Doon nag-eskwela ka lang yung yapon, tungod kay hindi pwede nga, miski ara ka sa balay mo, miski hindi ka maghulag, miski hindi ka maglakat, mapilitan ka gid nga magbukas sang LMS mo, tungod kay ara, diraan tanan-tanan nga mga leksyon. At the same time, may ara kami sang checkpoints, no? We go online, both the teacher and the students, that will make sure na may manner of coordination kag communication ang mga teachers regarding sa mga lessons, no, na base hindi maintindihan sa mga kabataan. As I've mentioned, we've been using LMS for the past 3 years already, pero sa subong nga tuig ginhimo namon siya nga mas interactive, no, mas may ginapamutang kami nga mga games so that mas as motivated ang mga kabataan, no, na magsabat sa atin yung mga activities. Kaya kung purely basa lang na sila, base iban sila mabore na mabore na magbasa. And good news siya, sir, kanami actually kung tulokon mo gid nami siya nga style, no, nami siyang approach ang prepare ninyo. Sir, by the way, sir, pasensya gina-ano ko nga ako niya time, no, because I only have we still have 18 minutes, no? Kaka-interesting ito tama sa ating discuss. But sir, malumpat ko na sir, right Okay, after hearing sang gin-discuss mo a while ago nga bagong approach no ni STI. And I hope ang iba niya schools natin, sir, would also do the same, no, and take the same initiative ba lang ginahimo ninyo dala subong kay ti nang bag-o giniyang approach ng imo ta subong mo. This is the first time na encounter tang ini nga pandemya, and what am mahimo, we have to go with the flow, no, danta gini siya until ari pa ini siya nang na-mention mo pa ago, sir, nga of course ang ato niya parent ang ato mga ginikanan subong affected ini sila, no, apektado ini sila financially gid, no. Ano sir ang mga initiative may ara ang mga schools naton para mabuligan ng ato mga parents? There are some schools nga wala nagpatigayon sang ilang tuition fee increase sa subong nga tuig, tungod kay na-understand gid, no, ang sitwasyon subong. May iban man nga nag-come up sang ilang mga adjustments sa tuition fee, no, nga pagabayaran sa mga ginikanan sa subong nga tuig. May iban nga naghatay sa discounts, may iban man mga schools nga nagapadayon sa scholarship programs nila, despite nga wala sang hinampang subong sa NAPSEA, no. And I really commend the schools, no, sa mga member schools naton sa NAPSEA, tungod kay they really have found means, no, nga magpadayon ang pagtuon sa mga kabataan despite sang pandemic. Nagpanghita man sila sang ilang mga learning management systems, no. Coordinate gid sila immediately sa ilang mga teachers kag na-test, na-trial gid ang tanan-tanan nga mga kabataan agud to nga mangin ready sa maabot nga opening sang classes. So financially naga-support kita sa mga parents naton, especially those who have grown up with the private schools, no. May mga discount nga ginapanghatag, may mga scholarships padayon sa gihapon. Agud to nga hindi maguntat ang pag-eskwela sa mga kabataan, especially sa mga graduating bala nga mga estudyante nga mga athletes, no. Ang ini nga mga kabataan niya really grew up, no, were sent to private school, and have been enjoying a free tuition fee out of, bringing the name of their schools in the field of sports, in the field of art. So kita sa private schools nakapanghita man sa nagkalain-lain nga pamaagi, agud to nga mabuligan ining especially ang graduating students naton, graduating student athletes naton, para nga makatapos sa junior high school, sa senior high school, especially sa aton nga mga college student athletes. So nagkalain-lain ang approach sa kada school. May ada nga padayon sa gihapon ang tuition fee nga libre, may ada iban nga naghatag sa percentage, may ada sa iban nga resort to making them as student assistants. Agud to lang na mapatigayon nga mapa-eskwela ini nga mga kabataan natin. Sir, I don't know kung pwede mo siya masabat, sir, pero sir, tapos enrollment niya, sir, no? Tapos na? Wala pa? Ongoing pa? Sa amon sa STI, we targeted to open August 27 for the basic education in the senior high school, kag September 1 sa college. O galing kay
STI is a network of school eh. So in the other campuses namon, damo gid ang nagahingyo nga pwede hulat-hulaton lang gid anay mapa-enroll kami galing kay wala pa ang sweldo wala pa abot gid prioritize ana nila. So what we did was we extended it up to September 7. Oh. No. So may open pa. Pwede pa open pa kami up to September 7 to accept enrollees. Pero as I mentioned, may iban man nga mga schools na mag-open na August 24 pero pwede lang sa college, no, pwede lang na iya sa gihapon maka-accept some students even the classes have started already. We're still given at least 2 weeks to accommodate late enrollees sa eskwelahan. Okay, sir, muna actually mangkot yung sir. Nang may dako gyud man sir ang effects ni isang COVID sa inyo dalabi nga enrollees. Is it really I mean, dako gyud ang impact sini? May mga nag-stop gyud man niya kabataan, may mga gusto ko sa may imagine ba sir kung of course sa trabaho nga daan dako sa impact mo. May subong niya nga ang bramo niya sa una ya regular pa ya subong niya ng thrice a week na lang because kinaskeletal force ka mo, Katako gyud sa epekto sini sa aton niya ang mga trabahante. Ang gawonder na ko sir kung ano kadako sa impact sini sa aton yung mga estudyante. Tama gid kada ko cons as a matter of fact kung ang sa public schools for example millions pa ang gina-expect na magbalik sa eskwelahan sa subong nga tuig. That's why it's also an advantage for them and this is a great opportunity for some students who weren't able to enroll yet in the public school. Tungod sa October 5 pa sila ma-open except for some state universities and colleges which may open sa subong nga Agosto. Pero sa private schools, dako kasamang impact tungod kay number 1, there are some students nga hindi man gid bitanan nga mga estudyante pag sila mga private school. They are the A's and the B's of the society. Niyara kita nga mga class C, class D, kag class E nga mga kabataan nga ara sa private school, nga ang ila sini nga palangitan-an sang ilang nga mga ginikanan, niyara kita nga mga nagabaligya sa magkalain-lain nga merkado, niyara kita mga jeepney drivers nga mga ginikanan, which commendable gid kay despite the low income that they have, they're able to send their kids to a private school. Pero sa subong nga tinion nga iwak katama, for example, ang isa ka jeepney driver hina katama ang kita, so ang tendency gid i-pull out ng bata sa private school kag isaylo sa public school. So ang epekto niya kung pila ni ka jeepney drivers ang nagparihan ta amo man ka number of students yung i-pull out sa private school, so definitely apektado ang private schools, may ara kita sa mga sa mga iban man nga mga responsibilidad ng mga balairan sa private schools. So ang iyang effect tama gid kadako. As a matter of fact, there are some teachers gani nga hindi na makabalik tudlo sa mga private schools, kami nagakalipay tungod kay we've read one do draft pa man lang ato wala siya ma-approve, but they're looking into providing financial support. The government is looking for ways para na financially supported ang mga teachers kag empleyado sa private school nga wala na sang ubra tungod sang pandemya. Kaya siyempre kung nubo ang population sang isa ka eskwelahan, especially sa private schools, siyempre ma-tendency namon mabuhin kagid teacher, mabuhin kagid non-teaching staff. Oh, siyempre. Tungod kay gamay ang number of students. So, muna siya napekto niya kung sa sa private schools. So, grabe, magaling, that's why, at least earlier, na-mention mo na nga daan niya, kag mas nag-clear na siya subong, grabe. Wait na may mahimo, ay, the best nga may mo gito subong niya is just to pray lang ganyan mag-end ini siyang pandemic, because grabe, wala toong epekto sa aton niya, kag especially subong nga daan, Sir Mark Molina, grabe ang local transmission. So inabang mas naga-tight, mas naggamay ang dala naton subong, mas naga imbisi yang magkanay-kanay na ya. Ang mga companies, in fact mga subong mga company nga daan nga naga-amat-amat naman sila because may mga ginasulod naman sa mga positive ang ilang mga empleyado. Correct. So one
kabalo ka kon, once nga may positive lang sa isa ka company, matik apektado gyud din ang operations unta mo din Correct. sa inyong operations, no. So grabe ang iya nga kwento kami sa mga eskwelahan man, very careful kami kay ka budlay lang akong makanan ka lang may any lang nga positive case, grabing iyang impact doon sa operations sang eskwelahan. Correct. So grabe ang epekto sa COVID. So this is very, very challenging for all of us. Sir, last question, sir. Being the president of NAPSEA, kumusta, sir? Kumusta, ano ang general tanga picture sa pwede matabo sa sininga pagbukas ng klase? Kaya because, actually, sir, wala pa ko ka-discuss sa government yung sektor mo, sa DepEd yung sektor, no? Ikaw una kong in-invite dire, kag mayo gid at least may mas mayo gid niya inauna ta because nauna gid magali open ang ato yung mga private schools, no, and medyo nasubuan ako to sang dimension mo nga may mga teachers na magali ang affected because hindi legal students ang apektado sini, even mga teachers niya kay the more nga naga-decrease ang aton number of students, syempre hindi mo pwede ma-sustain, no? Hindi mo na ma-sustain ang mga teachers mo yan, no, because why mag-increase why gid nag-level gan iguro ang why gid iguro, I mean kung tulok imagine mo siya nablang hindi lang nga gamay nga decrease but dako nga pag-decrease ang number of students o enrollees ang kakatabo subong. Being the president sa NAPSEA, no, diri sa syudad sa Bacolod, kumusta ang ang assessment gid nato niya sa as a whole, no? Yeah, as I mentioned kagina Cons, no, commendable ang effort sa mga private schools diri sa Bacolod kag sa kabilugan nga Negros Occidental tungod kay sang nakita namon na foresee namon nga alang-alang na ni nga matabo nga may face-to-face, that everybody has to go online. So we really have found ways, no, agud to nga mapadayon ang pagtuon sang mga estudyante kag isa sini ang pagpangita naton sa mga kanya-kanyang suppliers naton sa learning management system. As early as April and May nag-istorya naman kita sa mga ginikanan nga amo sini ang possible nga matabo, no. We will be going online, so we'll be needing laptops, we'll be needing computers, we'll be needing smartphones, agud to nga may access ang mga kabataan sa ilang pagtuon. And nalipay gid ko there are some private schools actually nga resort man to modules, no, naghimos man sila sa ilang mga modules tungod kay hindi magid amo na siguro kadamo ang ilang mga estudyante kag kaya lang nga mag-prepare sa modules. So these are the different efforts that we're doing agud to nga makasurvive man ang mga private schools diri sa Bacolod City. Kag yes, as I have mentioned man, nag-start na ang classes sa ibang mga private schools sa nagligad na semana, kag some of them will start as well tomorrow, and so far masiling kong kahit paano nakapatigayon kita sa first week naton kay kabalo ka hindi mo gid man na siya maperpekto tanan mo. May mabilin gid ng isa duha ka estudyante na hindi maka-login, hindi makakuha pero yes. This is a starting point, and it's very understandable, but given siguro after 2 weeks or 3 makatayo yun na isla kang ilang pagpatigayon sa ilang mga classes. So we are ready kami sa NAPSEA, I've talked to the school presidents sa nagkalain-lain ng universities and colleges there sa Bacolod, and well ang hambagan namon, we've got no other way but to be ready for this pandemic. Enrollment wise apektado, yes, but galing ito hindi man lang gid do accepted naman na namon hindi lang gid academe ang apektado sa sining pandemya. Correct. Kundi tanan man are affected. So but we don't want to dwell on that aspect. What we could do is to find ways, no, to move on, to move forward, so that we will be able to continue our mission of educating the students. Sa subong man sa NAPSEA, as part of our approach, hold lang gidanay tanan nga mga activities subong sa NAPSEA tungod kay sa mandate man sang national PRISA mismo nga wala sang games sa subong at tuig, and next year tanawon ta pa kung anong maabtan sila. So probably
ining national praise agi na tan-aw po may not be 2021 at sa kuno mga 2022 pagid siya makabalik sa iya nga paghampang no. So amo sila ang akon lang nga makuan sa aton yung mga ginikanan kung may mga agam-agam pa, kung may mga hesitations pa, please go to different private schools. Tungod we have our own preparations no sa pag-abot sa patigayon sa sining school year 2020-2021. Cons, i-take advantage ko lang as well while I'm on online. Go ahead, sir. Sa West Negros University, may ada kami isang scholarship grant sa mga estudyante nga dependent no sang members sang GSIS, sang Pag-ibig, we're giving up to 20% discount sa tuition fee sa mga kabataan. Kag they could go to Land Bank as well. Si Land Bank nagahatag sang loan, may ara sila sang loan program. So pwede din sila makakadto dito kag mag-avail sang loan o kung magkadto sa STI man mismo and tell us that they wanted to avail of the loan of Land Bank. Nagapasalamat man ko kay Governor nato no. Bong Lacson for giving 100 scholars no sa amon nga mga IT students, may scholarship grants nga ginhatag sa aton nga mga IT program sa drive no sang digital revolution sang aton nga probinsya. So we are so thankful sa kay Governor Bong Lacson kadamo actually may iba nga mga schools na may mga scholarships na ginapanghatag. So kung financially constrained ang nanay yung tapa isubong, they could actually go to their mother schools no and check kung ano ang pwedeng mabulig especially sa subong nga tuig. Sir, before kita mag-end la sir, mangkot lang ko sir, may kilala ko lang culinary siyang student no. Siyempre culinary luto na yan mo. Not sure ang STI sir meron pa. We have culinary, we have hospitality management class, both in the college kag sa senior high school. Kaya muna sir, ang gitawagan niya ko kagapon, sila nga, consider may klase na kami bala ng culinary ko. Sige kalibog ang ulo naman, kaya mag online kami, sino matilaw sa amon luto. Kita gila ko ng luto, sir. I-online nila ko, no? Meaning, dras la. Pagkita lang sa, sa cellphone or sa laptop. Nga galuto sila. Sige, kansilor ng paano ni man, sino matilaw sa amon luto ni Fevro. Kaya siyempre, ang basihan mo, sa kano mo, ang tilawan ng luto nila, mo, anong manta mo na, sir? Correct. Though, tanan sila daw magiging cooking show masters na no. Pero si Ched kasi is flexible ang aton nga pag-conduct ng klase sa mga higher educational institutions is flexible. So pwede nga sa subong nga semester theories lang anay kag pag-abot sa latter part sa sining semester which will be sometime February or March, and we hope that we will be allowed already by IATF to do a face-to-face. That is when we do the laboratory. So subong nga ara kita sa nga no face-to-face is allowed, ang delivery sang lesson cons would be more on theories. No? Pag-explicar lang anay, paghatag sang konsepto sa mga kabataan, kag pag-abot sang last part sang term o kon even during the second semester, dito kita mabuhos ang tanan-tanan ng application sa laboratory natin. Okay, very clear. No, gin-insert ko lang kada sa nahamot mo ko to pag-inform sa ko yesterday no ko imong ko to ka Sir Mark. Sir, madamo gid salamat sa imong time, no? And nang any parting message sir before kita mag-end? Cons, thank you very much for this opportunity nga ginhatag sa akon sa panamin mga pagpalamati. Kaga sa aton yung mga ginikanan no, as I've mentioned, go to your mother schools and check with them kung anong pwede nga maibulig nila sa pagpatigayon, sa pagtuon sa inyong mga kabataan sa subong nga tuig, no? But of course, we got to have we got to be extra careful kay nagataas ang aton nga mga COVID cases diri sa syudad kag sa probinsya sa Negros. And cons whatever the government no will implement in the next days. Kami sa private schools, suportado gid namon ang giho sa aton nga gobyerno agud to nga mabuligyan man naton combat ang ining cases no, increasing cases naton diri sa Bacolod. And of course, there's nothing else we could do but to keep on praying
nga mabugayan lang kita sa maayong lawas permi kag mangin safe kita permi. Madamo nga salamat, mabuhay ka, God bless you, Modera, sir. Thank you very much, Con. Nabatian si Sir Mark Molina, ang EVP sang STI West Negros University, no? So medyo clear to. I hope na mati ang parent naton sa kung ano lang new normal, no? Sa mga private schools naman nato niya diri sa siyudad sa Bacolod. Tinghuan natin labuton ang government schools, no? Ang DepEd para ma-discuss naman niya further kung ano naman niya ang guideline for our government schools naman niya, no? Anyway, mo-open siya October pa man, unlike diri sa unlike siya sang private schools nga open na ma-operate na anytime next week or first week of September ang classes, no? So nabatian, although komplikado pagamay, no, medyo mabulubudlay pagamay, kagadamo gid sang adjustment, but I hope malaot no, I hope plaster sa inchakto. Before kita mag-end, happy birthday Anay sa kay Eric Generalao, no, from Mama Jonna Garcia. Happy birthday. And before ako mag-end, no, clear ko lang gid sa liwat ang ato niyo OFWs, APORS and LSI nag-resume na ang flights, no, but the same as usual, we are just asking for proper coordination from OWA, no, kay kagapon may apat yung arrivals and then we were not informed yung may maabot pagdili sa kaagahon niya, no, nakapagbugta ko sang aga, naka-receive ko na yung text nga and information nga may nag-abot pagit yun, no. I really hope, no, nga sa pag-resume sini ma-plaster na once and for all sang national, no, ang schedule of flights kalo is mga OFWs, no, nga mabilin dito ang apat ya arrivals siya yesterday na accommodate yun namon sang Chakto, no, kaya because may mga OFWs na nag-inform sa amon, not even and even si O1 nag-inform sa aton DILG, but ining 2:30 AM mo ay nagpabalo sa aton, so ginpasugat naton nilang ganyan agaya, no, and clear ko lang gusto ko lang i-clarify gid Anay, klarohon jud gid Anay, ang City of Bacolod separate na siya sa Negros Province, kay iba nag-chat sa ako niya ako no nga si Bacolod lang gid ang amon gina-accommodate, kaya nga ang outside Bacolod hindi nato ma-accommodate, lain na nag-handle sa ila, no, sulit-suliton tan siya explain, lain si Bacolod is independent ini siya, no, lone district ini siya, and ang amon authority is limited to the city alone. So meaning kung out of town ka mo, iya ka mo na sa province naman niya ng jurisdiction, meaning sila naman na may authority at may right naman niya mag handle sa inyo, mag-accommodate sa inyo. Okay? Hindi kami nakahilabot, hindi kami nakatandog because guwa na siya sa amon man niya nga area of responsibility, no. Although gin feedback naton sa OWA, kami ara kun subong may gamay lang may mga problema sila dila sa may Acacia Hotel, no. So far ti si Bacolod yun na accommodate yun naton atong gin-inform sa aton yung mga arrivals na plaster na naton sa Inchakto, except sa 2:30 niyo nga ginpabalo kita early this morning na, no. Happy birthday naman sa lubat sa kay Jenna Marie Lerion, no. Happy birthday Jenna. Ayan, kung diin niya man subong, lechon lang amon, no. Joke lang. Hindi pwede ka lechon subong kay mga oily food di paubo na sa aton. Madamong salamat sa aton yung mga nag-upod sa aton niya, no. Kita ay taliwat next Sunday. Let's continue to pray for healing, no. Sa sininga pandemic, wag kita kabalo until when ini siya. Pero Chakto to hambal ni Sir Mark Molina kagina, no. Hindi ta kapakot if ever may vaccine siya late this year, let's say December or January, hindi nakapakot kung may maabot dito sa Pilipinas, because si Amerika pa lang mismo kuno nag-order to worth $300 million something a vaccine if in case may ara gid man, okay, sa subong way gyapon. So expect nga pila pa ka tuig, no, hopefully not, pero sa subong ti ang advice nga mahatag naton pabakuron ta ang aton immune system. Amo na gid na kay ang virus hindi pa siya maka-atake kung bakod ang imong immune system. No, madamo nga salamat sa labat sa inyong pagupod. Don't forget yung magsimba sa buong aga. Enjoy and banding sa inyong family. Inisagihapon ninyo kubos ka alagat yun si Hal Israel Ising Salanga sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.